Bangod sa nagataas nga kaso sang COVID-19, 12 ka mga barangay sa Banwa sang San Jose Antique ipaidalam sa granular lockdown umpisa buwas nga adlaw. Si John Sala nakatutok. Sa pinakauli nga datos ng San Jose Municipal Health Office, naglabot na sa 27 ang active cases ang Banwa. Tungod sa pagsaka sa COVID cases, nakaligad giduwa ka semana ginpirmahan ni San Jose Mayor Elmer Untaran ang Executive Order No. 18 nga nagapaydalom sa 12 ka mga barangay sa Banwa sa granular o surgical lockdown umpisa buwas nga adlaw Abril 1 tubtob Abril 6 sa Martes. Ini among Barangay Atabay, Badyang, Barangay 1, Barangay 4, Barangay 8, Igbonglo, Madrangka, Magkalon, Malaiba, Maybato North, San Angel, kag San Fernando. Tagad nga under sa critical ratio zones nga ginpaidalam kang ang San Jose, tagad nga more than 25% rin ang COVID positive nga mga cases diya sa mga barangays. 12 barangays out of 28 barangays. Base sa ginpagawa ang guidelines, istriktong ipatuman ang stay-at-home order ilabi na sa mga nag-edad 15 padalom kag 65 anyos pataas. Temporaryo man niya siraduhan ng mga resort, bar kag iman pang entertainment establishment. Bukas man ang mga mall, grocery store kag bangko apang hugot nga ipatuman ng health protocols kag contact tracing measures. Ginadumilian man ang tanan nga social gatherings. Makupira na tanay. Tagad nga hindi natin malikawan, nagsaka rin ang COVID cases rin diya. Kag only nga may mga gamay lang itang restrictions wherein nga ang mga katawan hindi lang sagi kalakaw lanay. Samtang temporaryo man niya ginsiraduhan sa mga turista sa mga Semana Santa ang mga tourist destination sa Banwa sang San Remigio, Sibalom kag Libertad. Sa latest data ang gitpagawa sa Antique Provincial Health Office, 184 na COVID-19 cases sa Antique sa din 57 diri ang active cases. Kalabanan sa mga nagdugang kaso ang close contacts ang nagpositibo nga nagtambong sa ginpatigayon nga bulang sa San Jose sa nagligad nga Marso 11. John Sala, One Western Visayas.